balita, banat, bulig. Mga development sa patag sang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balita kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, palakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Balita banat bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Huwebes yari kita sa ikawalunang adlaw sa bulan sang Setyembre tuig 2022 mga kaaksyon. Kamusta ang mga kaaksyon ta? May 108 na lang kita kadlaw nga nabilin before pa man mag Christmas Day kag 115 days before pa man mag year 2023 mga kaaksyon. Kamusta kamo mga kaaksyon amon sa kanginan sa sining udto sa mga kapurukan kag kabaranggayan diri sa palibot sang syudad sang Bacolod. Welcome diri sa inyo sining pagpangalagad sa Aksyon BBB. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Ang nagabutan kainasang aga sa aton sining promo sa dakop ka daog ka Rolita promo kay na ang nakakuha na diri kay na si Merly Canli, no? Isa lang action hands ang nakapatiyog sa aton sining Rolita, isa lang no subong aga at tatlo na sila. Si Merly Canli ari na di kay na si Angelo Icole nakatigayon sa to. Si Angelo Icole, si Jonas Antulo, no? Nakapatiyog way arada sa subong. Gali ka. Hasta 12 lang nisa mo. Kaina si Rose Baluntong. Sa sumag nakaklaim na niya guro. Rose Baluntong. Kaina sang aga. Mga kaksyon. Bali si Jonas Antulo lang ara na sagwa. No? Amo na lang wala maklaim. Karon dugay-dugay patiyugon ta ang Rolita. Mga kaksyon. Kayara sa iya mga kamay. Nakasalalay ang premyo. Ay perti ha. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Sige, karon lang dugay-dugay sa mga kaaksyon tang naga-monitor sa sining udto sa bugos nga probinsya sang Negros Occidental. Sa mga banwa kag syudad sa oriental side, kamusta kamo iya mga kaaksyon amon sa kanginan? Welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Karon dugay-dugay dalon tang mga balita gikan sa aton sining mga aksyon reporters plus ang aton sining mga balita national gikan sa News Center sa Aksyon no Radyo Bacolod plus ang aton sining mga local and national issues dalon taman pag may time diri sa inyo sining
palatuntunan. Kamusta mga kaaksyon ta sa probinsya sang Guimaras Chibug na siguro ang halos kalabanan nga mga kaaksyon tang way pa pagamat-amat na himos kay tig palanyaga na karon dugay-dugay, no? O sige, sa mga kaksonta nga nagapamati sa sining nga udto dira sa probinsya sang Guimaras sa syudad kag probinsya sang Iloilo sa kapi sa klan ni Nantique kag tubtob sa malabutan sa ato sining nga pagwaragwag mga kaksyon. Welcome diri sa inyo sining nga palatuntunan. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Sa kinanda na ko ang inyo sa kaksyon sa kahanginan aksyon Rex Cantong. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 11:54 ang aton oras mga kaaksyon. Si Aksyon Alvin Graba may breaking story anay mga kaaksyon, no? Bangod sining isag duwa ka puluyaning gintupok sang kalayo subong aga sa Greensville 3 Barangay Villamonte sining syudad sang Bacolod. Duwa ka mga puluyanto ang natupok sang kalayo sining aga mga kaaksyon. Daligid lang kay check ta si Aksyon Alvin Graba gikan sa area sang Barangay Villamonte. Sa flash report kag breaking news upod kay Aksyon Alvin Graba sa Patrol. Aksyon Alvin. Aksyon Rex nagapatigayon na lamang karon sa mapping operation ang mga katapo sa Bureau of Fire Protection upod sa Chamber kag ang ibang pang firefighting brigade ang diri sa sunod na tabo sa area sa Greensville 3. Dinang Greensville 3 gani, Aksyon Alvin? Ang Greensville 3 Aksyon na Rex, may kung going kabala sa area sa Barangay Villamonte antes ka kato sa ila merkado di ko ka sa wala bala pakato sa may Santo Niño nga area. Okay. Pero napaw kag sa Santo Niño Aksyon na Rex no kay ang ining lugar actually yan ang isang Greensville 3. Si ma'am kasino ning puluyan ining nasunog ni ma'am? Good morning. Sir, ang isa ka balay nga natubok iya ni Virginia Pinario, kang isa pagid ka balay iya ni Tina Libuon. Tina Libuon ining puluyan isa ka balay kag is Virginia. Kag kay sino to gani? Pinario. Kay sino tong isa Aksyon Alvin? Virginia Pinario, Action Rex. Virginia Pinario kag kay Tina Libuon. Tina Libuon. Balidwa ka puluyan Yes sir, actually sa isa ka compound nakita man naton diri tatlo diri ka balay. Ang isa ka balay mahila kay Wala madala ang iya kay Nancy Parkon. So wala na dala. Hindi ang iya lang gid. Walang gid iya ni Tina Libuon kag ang kay Virginia Pinario. Naupos. Naupos gid sa kalayo pero ang tag iya sa balay kay actually Action Rex ari kami sa likod dampi. Kay medyo ikit na pasulod dira sa sulod nila kay isa lang katawo makagwa sang sulod sa ilang right of way. Okay. So diri Actually iya na sa Medalya Milagrosa galing kay ang part ng Medalya Milagrosa ginbakal na sang isa ka mga guson ginsira nila ang ilang pader, ang boundary sa boundary. Bali ang alagyan sang Pinario kag sang Libuon dito na sa Greensville 3 Gagwa. So sa Greensville 3. So ining iya sang Pinario, pamilya Pinario kag Libuon Action Rex diri nagidya sa may Greensville 3. Di ka na magi mag-Greensville ka man, di ka na magi magpa-Greensville ka, manglaktod ka na sa home site, amo na da? Correct, sector Action Rex, malaktod ka, home site pero hindi ka niya ka pero sa likod na sa nga porsyon. Likod nga porsyon. Okay, Greensville 1 ang diri sa home site nga merkado, bla parektato pasaka pa Stefania daw Greensville 1 or 2. Ang Greensville 3, diri sa may Jack Angel Kamage, muna Yes sir. Actually hindi ka na dira ka na
agi aksyon Rex dari kagidya maagi design sa kadto Santo Niño. Before Santo Niño rin, no? Diyan sa Santo Niño, may taytay da siya sa Green. Okay. Punta-punta din na siya. Amuni aksyon Rex. Si Ma'am Sino, Kainay, sino nang interview mo? Taga-limang, nagkas-action ratio. Elvira di Mailig, BSW sa Barangay Villamonte. Sino itong ngalan niya? Ma'am Elvira. Elvira? Di Mailig, Di, BSW sa di Barangay maili BHW sang Villamonte. Yes, sir. Ayun, Action Rex. No? oh, Kay sige, madatik sige. man ang pag-responder sa Lagko ning balay ni? Actually, kung diri ka sa Greensville 3 Action Rex, ko magkonkreto mga balay. Oo. The same ang ining nasunog Action Rex. Actually, kung lantawon ta, ang part sini portion sang kwarto is himo sa light materials. Pero kung kilid nila kagampader diriya puro dagko Sementado. Sementado ni Action Rex. O idang tagiya sang balay? Ang tagiya sang balay mo, no? O sa Piakuro. Kaya kami sa likod Action Rex. Kaya ra kamo sa likod ng portion. Oo, ko nag-agi kay parkitaon gid. Kay ang ara sa may ara atubang isa ka tawo lang gid makaagi bala Action Rex. So diri gid ko nagagi sa likod na lang para makakuha mo kita sa sitwasyon diri. In fact, Basi makalibot ka to garon dugay-dugay kag makakuha ka to interview. Roger on that Action Rex no pangitaan taman ang ining tag-iya sa balay. So ongoing pa man ang mapping operation subong sa mga Ang Bureau of Fire Protection tara na da? Radang head na ton? Why ko pa din nakita si Major o na Chief Inspector ang ilang hepe abi sa Bureau of Fire Protection. Why ko pa nakitaan base naglibot man aksyon sa Chief Inspector Rodel Gaspi, no? Sige. Base makuha kag makitan taman dire kay ari pa man diyang grupo katapo sa Bureau of Fire Protection. Balikan ta lang kada karon na. Roger on that Action Rex. Duwa lang ni no, duwa lang ni kapuluyan ang tupok sang kalayo. Yes sir, Sakto Action Rex. Why no, partial? ang pangalan as partial i-check ka ni kung ang sa Sinica compound base atong isa ba lang wala ka na sunod base may partial pero i-check ta lang ni Action Rex duha gid ya confirmed kay Virginia Pinario and Tina Libuon no nga puluyan. So rekta diri sa area sang Barangay Villamonte inin man si Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa call of Action Radio. Action! Report! Thank you. Salamat kay Action Alvin Graba sa balita gikan dira sa area sang Barangay Villamonte sa Greensville 3. Ginbisitahan sang kalayo ho. Duwa ka mga puluyan ang gin-report nga gintupok karon nga aga mga ka-action based sa interview ni Action Alvin Graba sa isa ka mga BHW nga ato dito sa area sa Kopinisang Barangay Villamonte. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Tuwan ta lang na sa Action Alvin Graba karon dugay-dugay sa mga detalye pagid kagdugang siring nga mga informasyon kung makalibot na to sa pinaka sentro or pinaka lugar sang sining sunog kaya rasa sa likod nga portion mo. Action Radio Philippine Standard Time las 12:01 ng aton oras kadtuan tanang balita ni Action Marlon Hidovia sa Kapitolyo mga provincial capital employees on makabaton sang 14th tranche sang salary increase bisan pang may reduction sa national tax allocation. Sa balita naman sa area sang Bacolod City Government Center, we have Action Art Tayhupon direkta sa Barangay Banago. Nagkinagamo patugay na ang ginpatigayon nga hearing sang ay pertino do nasang pagarman kay may mga kapulisan mo sang Police Station 3 nga nagpatunga sa sining kinagual dira sa area sang Barangay Banago kadtuan ta karon sa Action Art Tayhupon bangod nga public hearing sa Banago angot sa gina-develop lang nga propiedad ni Councilor Vladimir Gonzales nagresulta sang tensyon Barangay Council lokal nga mga opisyal sang syudad kag barangay nagtambong sa sining kahiwatan. Sa balita
naman sa BCPO, igabalita ni Aksyon na Eric Magbanwa, ini may kang tanan sa babae nga nasapuan patay kay ina sa ngaga sa barangay Alihis na kilala na biktima isa ka commercial sex worker. Sa balita sa Nukpo, igabalita ni Aksyon na John Diaz sa 7 ka mga rebeldigin pasakan sang kaso angot sa pagpatay sa kapitan sa banwa sang Calatrava na kaligad nga bulan. Kada 21 milyones pesos nga shabu na recover sa buy-bust operation sa probinsya sang Negros Occidental sa sulod sang isa ka semana. Sa patuloy nga balita, gabalita ni Aksyon Alvin Graba, NPA nga nagpatay sa o nga napatay sa engkwentro sa barangay Trinidad, syudad sang Gihulngan na kilala na. Nasiling update sa sunod na nagluntad ra sa Greensville 3, barangay Villamonte. Sa balita naman kay Aksyon Roger Gotib sa syudad sang Cadiz, kaso sang COVID-19. Padayon nga nagasaka sa among syudad. Nagpataya sang swerteso dakop sa akto sang kapulisan sa banwa sang Calatrava. Igabalita ina karon dugay-dugay ni Aksyon Nelson Patinio. Nagabalita kay Aksyon VJ Apasible sa Moises Padilla, isa ka senior citizens nga babayi ho nabungguan sang isa ka tricycle sa banwa sang Moises Padilla patay. Sa balikan nasyonal mga kaaksyon, Department of Health luyag ipabilin ang pagsuksok sang face mask. Mga nag-attend sang in-person classes kinahanglan mag-face mask. Ikaapat nga kaso sang monkeypox or monkeypox sa Pilipinas na record sang DOH. 2021 na gindeklarar sang Commission on Population and Development bilang deadliest year sa kasaysayan sang Pilipinas. Kada DOJ ginapreparahan ang liwat nga pagpatigayon sang investigasyon sang ICC sa drug war. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Batak Bulit. Mga detalye sa atong sinigin pang headlines, mabatian sa dili ginamang madugay, mahina ang kalaban. Sige, like lang kag-share ang atong sining Facebook page kay tirahon ta ina dugay-dugay. Mga kaaksyon ang inyo sining mga mensahe. Sige, sa mga kaaksyon ta, i-like lang kag-share ang atong sining Facebook page ang Aksyon Radio Bacolod Aksyon BBB. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Balik lang mga kaaksyon na standbayan ay manumbalik kita sa dili ginamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante na mga pahanumdum. Ang balitang ito. Ayos, sige sa mga kaaksyon ta, daligid lang, no? Kay manamyaw tanay sa mga kaaksyon naton nga nag-monitor si Madam Georgia Gargasiran, Mayla Primavera or Mayla Pilor Primavera, kay John Resisio, Ray Flores Baryoga, Christine Minies Villalobos, may lang pag-monitor, Madam Virginia San Antonio Alpenda, Bibot Galiano, Kenneth Tumbalak Bartulay, James Mered, sakay Marivic Rivera Delgado, Danny Payumo, and Gian Resisio, sakay Kenneth in Valencia, Melody Plaza Pason, Yani Tolentino, Rodora Sioco, Marilo Travilla Catinoy, Jenny Solgon, Mabugs Asa, no? Kay Liberty Binitin Obaldo, kag Emilia Hiponea, no? Likewise, may lang pagpamati kay Marivic Rivera Delgado and Melody Plaza Pason and sa kay Jamaica Hara, no? And Lilian Tadina Claridad. May lang pagpamati,
Dali lang ha kay Manglantaw tadianay ho. Crisanto Orbesta, salamat gid. Archie Baez, may lang pagpamati. Bibiana Calanza Imisino, Nerfi Noyas, RJ, Evelyn Sinaon, Jen Wenslate, no? May lang pagpamati. Jen Wenslate. Remark Isoganpat, Alex Montesa, ni Jane Cabato, may lang pagpamati, no? Likewise kay Brian Bayuna Dagumo, salamat gid, no? Toto Balulot, Billy Albay, salamat gid. Vinji Given, no? Vinji Gleben, tamyaw lang sa mga alpas sa patag sila kag abalya sa tangob. Thank you gid, Benji Jeven. Correct sa? Okay, Toto Tatan, may lang pamati, no? Daligid lang. Kay ma-check kita na sa iban diya. Okay. Archie Baez, may lang pamati. Merlinda Dimirin, may lang pamati. Sa mga taxi driver, gali nga nag-monitor under sa Operation Tulong Task Group, no? Daligid lang. Kay Manglantaw, tadiyan na yun, sa iban. Evelyn Sinaon, gamonitor lang si Magit La Chica Kaglani Hulagay, no? Sang Prok Gaisano, Barangay Alihis, Bacolod City. Okay. Sige Ayos, sige karon naman ang iba na mahinang kalaban. Daligid lang mga ka-aksyon, standby. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa Ang Aksyon Balita, Banak Bulaki. Aksyon Rex Canto, kinkilang bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banak Bulaki. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan ng showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Dere sa atong sining pangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time las 12:12 ng atong oras. Daligid lang aksyon na Eden Abuso pa hunay-hunaya ng winner tada kay isunod ta sa dugay-dugay, no?
Ari na siya sa aton diring mini studio sa Studio 2 sa Aksyon Radio Bacolod. Karon dugay-dugay lang, no? Sa mga ka-aksyon ta, live extension coffee mix sanay kita o rining ginatawag nga LF Coffee Mix. Tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ito ang taring balita ni Aksyon Alvin Graba, balikanta siya, ini may kang tanan sa New People's Army, bilang na patayo sa enkwentro sa Barangay Trinidad sa siyudad sang Gihol nga nakilala na mga ka-aksyon. Kag pinaka-latest nga report angot sa sining sunog naman nga nagluntad sa Grensville 3, Barangay Villamonte. Mari ang kaundan sang balita ni Aksyon Alvin Graba sa Patrol. Aksyon Alvin. Aksyon Rex, ongoing pa ang investigation karon sa mga katapos ang Bureau of Fire Protection led by sa ila sining arson investigator, no? Si SF O2 Mundido. Sa diin total tama man na pull out Aksyon Rex ang mga katapos ang ibang mga firefighters Aksyon Rex, no? Pero base makakuha kita sa initial investigation diri kay Sir Mundido. Si pwede i-check na si Sir Mundido base available na kay may gina-istorya niya pa actionaries na may gina-istorya pa siya, medyo init ato din na ginalakangan Cebu. Ano? Cebu ginatapakan to sa mata magbasa ka balas babok medyo init. Basi makabulasot ka naman da karon. Magluwas bulasot nagid kita kay basa na ni giniato niya ginalakaran Cebu. Init ang tubig nga ginalakaran ta, ginatapakan ta. Oo, pero are man the reaction na rin, no? Si Sir Mundido, laton talang basi mangin available siya. Kay kundan taon magidri subong action rex siya. Kaya nakasulod kita sa compound. Nag-ibot tayo. Kaya ang alagyan ko kaya kita sa likod. Maagi balikaw to sa tayo likod dun ba sa may Santo Niño ko naglabay kasulod man diri action rex sa lugar sa insidente. Then check agad kay niya base sa takayad man ang initial diri ni sang limang Berhing nga ang ini nga balay ginapanagiyahan ni Berhing nga penario kagati na dibuon pero i-check pa diri kay Sir Mundido action rex, no? Kung anong pinaka-latest basi mangin available na si aga pangabay pa sa tinigil siya ng istorya pa siya. Amo nang ni action na siya so far may ginpadala ta liwat mga pictures action that sige basi bala maka ay nga daw man makita mo man ang sitwasyon kay totally so why dang tagiya sang puluyan ay the reaction rex pero ang bata rin na istoryahan subong, no? Ni Sir Mundido ang tagiya mismo sang bata ng tagiya sang puluyan. Sinong tao daw sa balay nila kay nada sang nasunog da? I-check na kayo mo nang ginaistorya ni Sir Mundido action rex pero lola niya siya, bata niya, na babae, tapos duwaya ka apo. Ang isa ka apo lalaki, isa babae. Ano to? Ang gatiner sa sining puluyan, itong si Penario, daling Penario, ang muna sa operasyon na rex ang initial 3. Para si Sir kay basin kakuha lang kita. Initial lang sa kanan
si Mary Jane Parkon. At itong ginambal kagina ni Ma'am Virginia, si pamilya sa nga Parkon, ini nga puluyan. At sa taon, mga nasunog ng diri action kasi ang ila sila nga pagtahan Ang ikatatlo na? Amo na ikatatlo, pero partial damage lang siya. Action na Rex, no? Si nakagina-story. Kung hindi pa sa matublag, okay lang Oo, kay si Sir, basi pwede na, no? Initial lang sa kay Sir Mondido. Tal solo mo man lang da. Sir, initial lang, Sir, mayroon na kita. Nagkasubong sa action, action na rin. Initial lang, Sir. Sir, ang aton nga per call is 11:23 kagina na-receive nato ng tawag. Greensville 3, Aris Street, Barangay Villamonte, sir. Initial nato ang account ng balay is tatlo ka balay ang involved. Tatlo ka balay ang involved, 2 ka total, isa ka partial. Nag-declare kita under control 11:30 sang sininga aga kag na-fire out man naton gilayon 11:51. Tapos mga ongoing pa. So para Ang Sir, 2 kapuluyan, sino nang nasunog na? Kasi nun yung 2 kapuluyan, Sir, nga nasunog. Ang owner, ang victim naton si Ma'am Christine Pinario Libuon, kag iya balay ni Ma'am Virginia Pinario, kag partial damage ang kay Ma'am Nancy Parpon. Why man injury? Why man injured siya? Negative man ta reported injury, sir. Anong initial nga ginhalina na? Initial, Sir, nga ginhalinan, Sir, may initial na ta, Sir. So, from initial na ta, Sir, ginhalinan sa sunog. Ginalantaw naton nga ang probability nga nag-originate ang kalayo o ongoing investigation probably nag-originate ang kalayo sa balay ni Ma'am Virginia. Kuryente na? As to sa cost ang sunog, Sir. Wala pa, sir, ongoing pa. Sa cost ang sunog action, Rex, way pa, no? Ongoing pa ang investigation. Nagsaka ko di kay, medyo makarelax ko di kay, yung tubig na ginalaka at na agyan ka, init-init bagay kay halin mismo sa mga sa sulod mismo ni action na Rex, asam tanggap pa, tagayin man sila. Hindi ka magtiniil na kay basi magkatapa ka na baga? Amo, hindi ko na kinanglan nga madagdag naman ta sa kalugni kay pasara siya. Sige mo itong inisyal nga information gikan sa Bureau of Fire Protection si Fire Officer Mondido. Yes, SFO2 John Stewart Mondido, Action Rex. Amo ni siya ang Chief Arson Investigator. No? Sige, prosita na sa NPN na kilala na sa Giulngan. Yes, Action Rex, no, i-proceed na lang ni confirm no, ni 303rd Brigade Commander Brigadier General Inocencio Pasaporte nga nakilala na, no, ining NPA nga napatay sa enkwentro kahapon nga adlaw sa tunga sang 62nd Infantry Battalion kaga NPA dito mismo sa sitio Mandibud, Barangay Trinidad sa siyudad sa Gihungan. Din napatay diri base man sa pahayag kag confirmation ini siya nga ginilala kay Greg Cantilla 30 ako na alias Jordan. Miyembro ni siya Action Rex ang Centro de Gravidad Platoon sa New People's Army kag ginakatib man mga Sparrow unit sa New People's Army. Amo ni siya ang responsable sa pagpamatay sa pila ka mga miyembro sa CAFGO Action Rex. The same ang kung may ginasustituan, kung ginadudahan sila ng miyembro o kung intel sa militar, may ginapatay man sini Action Rex ni Cantilla, Action Rex. No? And ginapahayag man diri ni General Pasaporte nga tugtog karon wala pa na claim ang bangkay sini ni Cantilla, Action Rex. Taga din hoping, come again? Taga din si Cantilla so far Action Rex way pa ni identify kung taga-diin siya. But, pero kilala ni siya. Ay, nakilala man Action Rex nga ila sining nga mga kaugdanan bala nga damlag ta nag-surrender Action Rex. Siya itong alan niya liwat? Ang pangalan is Greg Cantilla. Greg Cantilla. Cantilla? Yes, sir. Sakto na. Pila edad niya? So far gina-check niya, gina-double check niya para makuha ng pilagid ang edad sa Action Rex. Ari ang pahayag, kag-confirmation nagikan kay General Pasaporte.
pasaporte. Kaya nga, imbilin lang si Greg Cantilla, aka Jordan. So ini siya, pero currently, membro ni siya sa Sentro de Gravidad Naton. Siya ay membro gyapon sa Special Partisan Unit. Tawag nila nga Sparo kang amo niya responsable man, patay sa mga kafgo naton, ibang civilians na ginasuspect nila nga mga informant accordingly, pero hindi man informant sa gobyerno. Assess naman nga gusto nila mag-recover dira sa area tungod nga mga naging peaceful naman ni Saphaw ining barangay Trinidad. Amo lang ang gusto nila buhaton, ma-establish naman sila, ma-organize naman sila, but tungod sa mga gina-report ng ilang presensya, amo na natabo kapon. Sa karon sir, ang bangkay siniya ragyapon sa Borge or na-claim naman sir sa iya nga pamilya? Wala pa, so we expect nga maklaiman sa iya pamilya subong adlaw. Kung hindi maklaim sa iya pamilya, ang aton 62nd Infantry Battalion mag-coordinate sa LGUs Gilman City para mahatagan sa tama man nga paglubong man sa iya. Aksyon arak sa nga kabayan din mga sa nga pahayag diri ni Brigadier General Inocencio Pasaporte. Pakaronan talang sapon action rex ining istoryahan na kag sinapol ni PRO6 Regional Director Leo Francisco and Pidiya RD Tablate. Notod ka? Notod sa actionens. Daligid lang, no? Balikan ta na sa action Alvin Graba sa pangtelipos-posan ng tirada sang iya sining report sa patrol. Action na Alvin. Daligid lang. Action Alvin. Yes, action na Rex, no? Pakaronan ta niya kay si Regional Director sa PIDEA, si Alex Tablate, kag si PNP PRO6 Regional Director Brigadier General Leo Francisco ang nadya sa pulman kahapon nga adlaw, and pakaronan ta ni kay medyo maayo man ang ila sining resulta sa ila sining pagsinapol. So ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang Life Extension Vitamin D3. May Rekto diri sa area sa Barangay Villamonte, ini si Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Polod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Aksyon Alvin Graba. Balita sa patrol. Aksyon Artay Hupon San Bayanay Noy. Kay tirahon tada sa aksyon na Eden Abuso anay para sa aton sining winner, pero hindi magkalipat may connection sa may ko nga kulo na manubo nga immunity rason madamo sa Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Dakop ka, daog ka. Roleta promo sa Aksyon Radio Bacolod. Yari na ang mga swerte nga tagdaog sa sining nga oras. Yari na siya. Ay, pwerte. Upod kay Aksyon na Eden Abuso sa Studio 2 sa Aksyon na Radyo Bacolod. Aksyon na din.
Action Rex, ko talaga sa mga kaksyon. Ari naman, may ara naman kita sa winner sa aton sa niya Roleta promo. Sino ni? Si Sir Jonas Antolo, action boy. Sir, taga-ligin ikaw? Jonas Antolo? Yes, Jonas Antolo, taga Crossing Otso, Barangay Tangub. Sir, din ang Crossing Otso na action na din man? Dihin ko na, sir, ang Crossing Otso. Sa may, sir, pag daily marketing labangga. Okay. Okay. Oo. So, ako na namagan, sir? Sa kagapon-hapon kay Jan Diaz nga program. Si Action Jan Diaz. Siya gigali nakalawag si Imo, sir. Ditungod niya siya ang nakalawag si Imo karon kung ano di ang madagaan mo karon dublihon niya. Wow, dublihon. Ari gid lahat si Action Jan kaya support. Nakita na parang si sir naka-uniform pa ho, ka Riverside. Nag-lunch break ka lang, sir? Opo, nag-lunch break lang. Naghingagaw. Din siya go, bro? Sa Riverside. Okay. Naghingagaw lang isa. Imbis na mag-lunch break sa makaon sa Danay, naghingagaw isa kay Tom Tawalas to. Sir, anong gusto mo manag-Andre sa aton Roleta? Atag lang ni Lord, Yes! Atag lang ni Lord! Atag ni Lord, Jandy! Hindi ka magkabala ka, sir. Kay once nga nalawag ni mo pangalan, daog ka na naiya. Kay wala sabihan sa 0 sa aton sininga Roleta. Sir, ready ka na bala magpatiyog sa aton Roleta? Ready na, ready. Ready na! Tudoon mo gid, sir. Ready? Go! Oy, yara sa Rex, ay sininga madag-an. Bugas ay han. O kung makuha na, may bana na ang sales! Ay 1,000 pesos Action Rex. Ang iya siniga kuha. Yes, ari na ang atong siniga 1,000 pesos. Yatag natin kay Sir Jonas Antolo. Wala ka perdihan Action Rex. Namati lang sa Action Radio. Natagaan siyang coupon. Nalawagan, nagpatiyag sa Roleta, may 1,000 pesos. Sir, anong mambal mo sa Action Radio Bacolod? Salamat sa Action Radio sa ilang mga primo ka mga programa. Pamati ka mo tanan sa tutong sa mga tumulid sa kusingot sa Tango ba. Yes, perfect. Thank you so much, Nante. Sakto gid magpamati ka mo para may chance ka kang mag-aog. Kaya akta pa ni Action Rex sa September 17. Ang aton sininga promo, ang aton nga cellphone, wala pa nabuhinan, sinungayhan ang makakuha sa masunod man. Sige lang Kaya pa man sa September 17. So live rin po sa Studio 2 sa Action Radio Bacolod, Action Eden Aboso. Una, sa balitaw na sa Action sa Bacolod, Action Radio. Congratulations kay Sir Jonas Antolo sang Crossing Otso, Barangay Tangub, Bacolod City for winning 1,000 pesos mga kakson sa aton sini Dakop ka, Daog ka, Rolita promo. Congratulations sa liwat Sir Jonas Antolo, mga kaaksyon namon sa kanginan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ito ang taring balita ni Action Art Tayupon sa Bacolod City Government Center. Karon nga agad dito si Action Art sa area sang Barangay Banagoho sa sining public hearing. Daw wala kuno matapos-tapos kay daw nagkinagual kuno ang mga residente dito kag mga barangay council mga lokal nga opisyales ang syudad to nagkinitanay nagtambong sa sining ginhiwat nga pulong-pulong mga kaaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ito ang si Action Art Tayupon sa Bacolod City Government Center mga kaaksyon. Action Art Tayupon San Bayanay kay tirahon ta dira ang imo sining balita no hindi pa siya siguro makontak Action Hands kay kun hindi sa iluan tanay sa Action Marlon Hinovia ho sa Kapitolyo kay kwanta lang ning oras ta no parang siguro matagan tagilayon sang nagakaigong informasyon no. Hindi makontak ang cellphone ni Action Art. Aranda sa Action Art? Ari ko larga. Larga tani kay way matapos-tapos to kay ina para sa
Actually, ang public hearing niya para kuno sa kay Kap Ricky Mijares, kaya actually, ang Dodge Action Rex, sila yan nagpatawag sa public hearing, ang Barangay Council. Kag ang ila main issue nga talakayon, amo ini ang runong nga ginapangayo nga dapat silindri siyang barangay, obligasyon gid kunta ni Councilor Vlade, nga while nag-develop sa nga area dira, sa propiedad nga namtang dira sa malapit sa Sibukao, dapat may ara gid clearance man halin sa barangay. It so happened ganti nagdesisyon ng barangay nung magpatigayon sa public hearing today, kag isa sa ilag imbitar Action Rex amo ang taga Department of Environment and Natural Resources. Kaya na-expect nila makasabat sang tanan nga mga clarification. Now, ang natabo diring why nakaabot ang DNR. Now, ang nag-attend lang dito is Vice Mayor Elcid Familiaran, kag Councilor Vladimir Gonzales, kag members ng Barangay Council, kag mga pumuluyo. Ginpahamtang ining public hearing, dira sa Palapala, bala sa may Purok Mahimulaton, sila ni Tuto, bla, dira nga area. Now, ang natabo nga daw may ginlimitahan lang kay gusto ni Kap kang council nga nagduso sining barangay o public hearing, masentro lamang sila sa sining property dira nga gina-develop nga kon madumduman ang gusto matabo ni Councilor Vladimir nga may ara lang sang recovery sang ialuti dira nga ginabakal o kon ginapanagiyahan. Tigaling kay nag-extend to Action Rex nga gin-insister ni Kagawad Bantigi nga sila nga hindi sige yung tani ang public hearing kinamo pa iban nga mga question nga gina-raise ang pumuluyo. Pero ang panindugan diri sa council nga daw out of order bala kung makita mo dira kaina sa live ginaton sa Facebook. Nagumpisa na to nga nagpinatunga ng pulis kag gintamagan kay halos tanan mainagaw sila sa duha ka bilog man lang nga microphone mo. Siling ni Lieutenant Colonel de Siber, no? Siling niya, dali lang, tawayon taniya na, kay duwa lang ang microphone. Gasing gitanay na ang public. Amo ta Action Rex isang uli, nauntat kay gin-adjourn niya sang barangay, ang public hearing, pero naglawig pa kami tuya, kay ginsigi nila ya sa part sa mga kagawad ditong nabilin man, nga luyag nila ya sigihon ang pag-address kag sabat ni Councilor Vladi sa mga question naman, pero ang nagwa nga sang ulit hindi lang na sentro sa runo kag sa property niya kundi sa iban pag ginag-develop nila sa area nga una na nga may na kakasman nga mga puloy-an. Now, pero at the end of the day, kay karon plastar ko lang na sa lawig program kay Action Marlon, siling ni Councilor Vladi, siling niya nga ako diri nga tinutuyo ang nag-appear kita diri nga pa-explicar sa tao ang problema mo. Ang gin-insister ni Councilor Vlad, actually same sa interview naton previously, nga siling niya ang ginalantaw ko diri do politika ni kag daw may ginailabtan ni ko personally, abi daw ginakontra sabi ni Kapitan Mijares kay siling niya nga subong na siya kanumdum nga mag-issue pang barangay sa runo. Kidamo man sang mga gidevelop kag gintampukan dira nga sa iya balo ay managani sunod sa gina-claim nga proseso. Pamatian naton bala si Councilor Vladimir Gonzales right after iya sa ilaging continue nga public hearing nga wala na ang mga miyembro sa council nga kalyado ni Kap Mijares. Because of the recovery sang akong titulo, this daw maabrihan ini a can of worms magguwa ang kamatuoran sa mga ginapang-ubra diri sa Barangay Banago. Kung ang panawagan niya due process, ako I am for due process, no? I submit myself, nag-comply ako sa mga necessary requirements from the DENR, from the RRMO, from the city engineer. Kag tanan niya nga request, pati titulo, pati vicinity map, ging-comply ko sa iya. So, kag nagsulat siya nga kinanglan maagi malisensya ko kuno sa iya. Nagsulat pagid ko maskin hindi naman ko kinanglan ng sang rono sa barangay. Out of respect. Para wala siya sa interview i-discuss ta lang nakarondugang sa kay Action Marlon sa gabi. Now, luwas sila, may pila pa dito ka mag-in-address man nga mga concern o kon mga issue si Councilor Vlad. Pero pakaronan ko na iya. Aring sabat naman ni Kapitan Mijares, kaya right after dito sa continue nga public hearing,
nga nabilin to makagawad abing nga daw hindi akalyado ni Kap Mijares kag si Councilor Vlad no kay si Vice Mayor Elsin nag-una man ni siya sa lipot-pot mo naglakat man siya. So ang sabat diri ni Kap Mijares siling niya why ko nag-walk out kitapos naman to niya paano mag-walk out kami nagpadawag sa agenda galing siling niya hindi to insakto nga forum nga sabto namon ang pila ka pamangkot naman isang tao nga hindi nangin part sang igin set nila nga agenda for public hearing. Yaring sabat naman ho ni Kap Ricky Mijares sa Barangay Banago. Aton to yung public hearing, may agenda man tayo, may kriteria man tayo. Ti out of the topic naman itong ilay, ti nag-imok to sila yung ilay ang ang istoryahan tayo, Runo malang ni Vladi. Amo lang to yung topic. Ti tapos naman to, gin-adjourn naman to ni Kagawa di Kilya. Ti kung nagsigi to sila ila na na ya. Ti tani si Councilor Vladi. Kaya ang kriteria sang public hearing, only one, ang iya da nga Runo ginapangayo. Tani hindi man to pagtutulirar kaya ti konsyal mo sa sang Bacolod. Kaya man to mga GO mo. GO man to sa tutong taga kabalo naman ko ang puti to kabalo naman ko mo to Rex dugangan tani karon kay medyo malawig-lawig ning discussion nila nga duha kag may pila pagid ka mga issues pagitang ipamangkot kay Councilor Vladimir Gonzales. In short, natapos ang public hearing nga why ma-plastar gid sa gusto o kung ang katapusan bala kay at the end of the day matapos ni siling ni Kap ma-meeting kami liwat sa buong council and we will discuss kung bala ma-issue sila sa Rono in favor sa kay Councilor Vladimir Gonzales ka property nga gina-request nga gusto niya i-recover kag pero ang gusto nila kung tani nga ginapanawagan na gani ngang DNR dapat siling niya mag-attend kag magpagkita sa amon agon nga magplastar sini magbutang sa mga markings diin gid bala nga area dira ang property nga ginambal ni Councilor Vladimir nga iya gusto i-recover kay ila nakita Action Rex ang iya sining nga pagtampok naglabot na sa kilid sa baybay nga siling ni Kap Mijares iya na sang publiko ina iya propiedad pero ti siling niya wa kita nag-question na kun iya giman na hasta dira dapat i-klarohon ina sa DNR so that nga pumuloy hindi man siya pagpapangkuton nga amo inang isyo kag iban paglitik sa mga dalan dira pasulod karon na palawigan nato nina kag i-discuss sa aksyon firing line. With aksyon na ni Kirao, aksyon at tayhupon ang aton sinibalita gikan sa Bacolod City Hall boylo ginadulong sa inyo sa Life Extension Super Fiber. Hupon na sa balita no sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinaksyon Art Tayhopon sa balita gikan sa Bacolod City Government Center Action Marlon Hinovia standby sa Kapitolyo. Gina problema mo balang mataas nga blood sugar level.
Aksyon na Marlon Hinovia sa Kapitolyo, mga provincial Capitol employees o makabaton sang 4th run sang salary increase bisan pa nga may reduction sa national tax allocation. Yan ang kandan sang balita ni Aksyon na Marlon Hinovia. Aksyon Mar. Aksyon na rin sa lubos ang pagpasalamat sa ining program sa maray sa Capitol employees kung days. Atagin sila sa ring presidente nga si Mr. Rinelo Lastiere, may pagpasalamat sila ang palabot sa provincial government sa Negros Occidental, partikular sa kaedad Rabong Lacson kagsanggo di ang padaluwigan sa ring pag-aprobar sa ika-4 ng hugdat o kon 4th trans sa saka sa ila sa ring sweldo bisan pa nga may ara sa buhin no ang national tax allocation sa lokal nga gobyerno sa Negros Occidental sa masunod nga tuig kung tuig 2023. So pagka-beneficios rin mga sobra 3,000 ka mga capital employees umpisa sa masunod nga tuig ni siya. Suro kay last year mas maka-engganyo pagit ini sa ila nga mga empleyado sa provincial government nga pasangkaron pa ang ila sa ring trabaho kon nanging efficient sila sa paghatag sang serbisyo publiko no para ini sa mga job orders, sa mga casual, sa mga contract service kag sa mga permanente trabahante dira sa provincial capital. Ang pag-implementar sa ring 4th trans ang salary increase sa italom sang salary standard decision law kon SSL nagadepende ini sa salary grade sang isa ka empleyado. Ginaprobahan na rin ni Governor Bolacson, ginaprobahan sang sangko ng panaluwigan sa sesyon nila nagaligad nga adlaw. Panunuban, tanong-tanong sa mga local government units may ara sa nga buhin nga 14.7% sa national tax allocation sa sunod na 2023. Dito rin sa Negros Occidental, ang provincial government ang mabuhin mga 782 milyones kada. So sige, pero saan pa nga may buhin, provincial government, huwag yan pabaya, kag nangita sa papaagi, masigi-sigi ang pagpasaka sa sweldo mga empleyado dara sa Kapitolyo. Tingog karon ni Lasteri pamati talaga karon sa aksyon na following lang. Isingit ko man kay diri sa Vice Governor's Office, ari diri nagansulti ang ginakilala bilang smallest employee of provincial capital. Gani no? Subong lang ni sa nabaton nga tuig. Hindi kay sa muna asa ni sa job order ni sa ang employee sa Office of Provincial Agriculture. Gani. 2019 ni siya, no? Again hire bilang TO, nakatrabaho ni sa lugar dito sa Dubai. Sa? Dubai ni sa TO sa bahin sa UPA. Dubai sa halin, ang height niya sa nis, sa diin sa nag-GO? Sa UPA sa nag-GO sa na UPA. 2019. Pero, noong 2022, kinikuha sa Action Rex, ginassign siya dali sa mga Vice Governor's Office. No? 3.5 lang height test na Pila? 3.5. 3.5 lang height niya, 39 anyos na siya, si Andre Serbo. Mas kilala ini siya nga si Bunbun. Taga-Avida, Sudad San Talisay. Ayon sa mga posisyon dali sa Vice Governor's Office, bali local legislative staff 2. Kag draftsman man siya, sa likod mayo na siya. Kag drawing, kag mag-lettering, draftsman siya. Kag ang iya sa nga natapusan, may angot sa computer man mo kay nagtrabaho mo ni siya bilang Associate Computer Engineer dahil sa Lasal diri sa may sudad sa Bacolod. So siya hindi kinakilala bilang smallest employee of provincial capital. Mga utot kasi di mga normal niya, normal na ganin sa mga kinaganan mo. Siya rin ang may height nga 3.5 nagsulong empleyado diri sa provincial capital. Ang tingog niya, kini-interview man sa nakatapos sa media, iya sa pagsang sa kabuhi niya, kapatid naman karon na. Ang
gikan sa Kapitolyo at Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gidakson na Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial, no? Okay, sige. Daligid lang ha sa mga kaaksyon ta. Plus taranganay, no? Aksyon Jan Diaz, standby sa report gikan sa Nokpo, no? Sa mga Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imong coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imong coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga Syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sa hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa Balita ni aksyon na Jan Diaz, 7 ka mga rebeldeho ginpasakaan sang kaso angot sa pagpatay sa kapitan sa Banwa sang Calatrava, kag 21 mil pesos o 21 milyones pesos nga shabu na recover sa drug by bust operation sa probinsya sa sulod sang isa ka simana. Yari ang countdown sang balita ni aksyon na Jan Diaz sa Nokpo. Aksyon Jan. Aksyon right, naging kumpirmar sang Negros Occidental Police Provincial Office sa Nokpo ngayon naging pailan sang kaso nga murder ang pitutanan ka mga ginakabig o kung ginaligar miyembro sang New People's Army nga muning ginasuspetsuan o kung mo ginatudlo nila nga nagpatay sa kapitan sang Barangay Lalong sa may Banwa sang Calatrava sa tong Agosto 26. Aksyon Rex. Sunod diri kay Police Lieutenant Jodices Catalogo ang spokesperson sang Nokpo. Ining 7 ka mga rebelde ang nakilalaan pinagi naman sa panaysayon sa mga saksi kay tinagatag sila silang affidavit. Wala labot sila kin-verify Aksyon Rex pinagi man sa Rhodes Gallery ang iba naman diri sa mga anay membro sang NPA nga mo gid nagkompirmar sa identity sa 7 ka mga persona. Pero diri kay Catalogo hindi nila pwede nga palayag ang pangalan sa mga suspect bangod galuyag nila nga proteksyonan man ining mga saksi Aksyon Rex kalakip man ang pamilya ni Barangay Kapitan Benjamin Habok. Ang padri ni Catalogo ining mga saksi nagpangitsog gini sila nga tindugan nila ang pag-file sang kaso amuan ng pamilya kay ti iluyag lang nila hindi na matabo sa iban pa pero ang padri ni Catalogo kinanglaman nila proteksyonan kag tagal naman ay sa nagkaigo nga pagtamo dining security sang pamilya kag mga saksi mismo. Ginfile nilang kaso Aksyon Rex antes naman nga ako sang CPP NPA nga sila nagpatay kay Habok amo na ambal ni Catalogo bisan di to ko mag-ako ang NPA nga sila nagpatay na file na nila yung kaso kay madarinis ng kapulisan dira gid man nagsentro ang ilang investigasyon. Una diri nga argumento nga ginpatkat ni Catalogo kung nga dapat wala na lang nagkondisan pa wala nag-akong NPA. First kuno ang mga nagpatay nagpakilalaman ng mga NPA sila dito sa mga residente o kung mga mata sa ning biktima Aksyon Rex. Ikadua ang pinaka ginalantaw nga mga anggulo kaya mo ginatrabaho ni Habok bilang kapitan sang barangay sa may Lalo. Pasod nga medyo kuno may kainit siya ang katapo sang CPP-NPA.
Klaro naman diri ni katalogo nga wala sa kamaturan ng alegasyon diri sa CPP-NPA nga involvado sa transaksyon sa illegal nga droga ining si Kapitan Habo kay sunod diri gani kay katalogo wala ini sa listahan o wala sang record sa kapulisan nga involved si Kapitan Benjamin Dabok kon illegal nga droga ang paghambalan. Kaya si Police Lieutenant Jody Cis Catalogo sa iya diri nga konfirmasyon nga ang pag-file sang kaso sa 7 ka mga miyembro. Yes, the case of Benjamin Habok, we've already filed the case on the case of murder. Not only Habok, but the other 2 cases would happen perpetrated by CPP-NPA. On the case with the backgrounder, prior to that, Francis Pia nagako ang CPP-NPA on the atrocities of the killing of these innocent people. The Calatrava EPS actually, ang atong suspect is primarily the CPP-NPA. Why? Based on the accounts and the allegation of the witnesses, during the perpetration of the senseless killing, sila mismo nagpakilala sa ilang kaugalingon. We cannot divulge again because maging proper pa nato, protektahan man nato ng ang mga atong witnesses and the members of the family. Because we, first and foremost, we would like to inform the media nga ang mga biktima sa niadlo kay when the NPA understand kag mula kabalo sila kay pailan sila kaso they will go against our witnesses. For instance, daw nga gin-open sila kag ginako naman nila daan ni ang senseless killing ni kag patay man nila ni ganing tao sini wala akong kalaban-laban man. So what happened is that ipabalo ka mo sa inyo nga already filed a case of murder. So those who are listed, 7 ka suspect identified with witnesses and also with the help of the armed process of the Philippines anyway, ando in their faces are na-identify natin ining mga tao kang natudlo sa mga witnesses nga sila ini ang nag-perpetrate sa natawag nga shooting incident dito natabo sa Calatrava. Actually, si Police Lieutenant Jody Cis Catalogo ang spokesperson sa NOCPO. Ang badari ni Catalogo ang duha kay ban pa nga kaso nga sang uli sinigin ako na sang NPA nga sila ang responsable ng file naman na sang kaso. Ang mga suspect action rex ka isang kaso ni Rodel Noblesa nga ginpatay sa tong August 14 sa Barangay Marcelo. Ang alegasyon diri sa CPP-NPA sa kuno isa sa mga responsable sa pagmatigayon sang raid batok sa mga NPA sa atong Abril 2019 o pod ang duha pa nila ka mga kaupdanan sa isa ka sibilyan ay kaduha kaso nga involvado si Renato Estribillo nga munigid patay man sa Barangay Marcelo sang August 12 matapos kuno ini nagkakita impormasyon sa 79th Infantry Battalion na nagresulta sang pagkapatay o pagkapila sa duha ka mga kapamatanon kag pagka-aresto sang sibilyan sang July 6, amo man ni Action Rex, sila man to ang nag-ako kan sila nagpatay, nabadali katalogo na file naman to ang kaso anti-suman Action Rex. Sa bahay naman sa Banwal sang Isabela, wala man niya nagpanginwala man yung CPP-NPA nga sila ang responsable. So subong ginaulat na natong development gikan sa Isabela PNP. Pero ang badali katalogo ang development to may duwagid diya ka mga suspect nga na-identify mga saksi. Wala tulatonta na lang kung ano ang opisyal ng palayag ni Police Captain Joseph Artidas, ang hepe sa Isabela PNP Action Rex. KT, ang Roslyn Jean Field Command sa Northern Negros Guerrilla Front sa New People's Army amo niya ang nag-ako na sila nagpatay sa barangay kapitan sa Calatrava kag duha kay ban pa nga mga persona. Tinagalaom diring NOCPO nga nagmando naman si Mayor Marilyn Era sa Calatrava sa Municipal Police Station dira nga ginapamunuan ni Police Major Lumiain Lidawan nga ugton pagid ang seguridad ilabi na pagatag sa safety and security sa pamilya sa mga saksi kag mga residente dira sa Banwa gud nga mauntat na ining asud-asud nga pagpamatay sa Banwa sang Calatrava nga nagluntad tinalikdan kita mga ulan Action Rex. Sa iban pa nga balita, accomplishment naman kita sa nga NOCPO makon mo sa sulod lang sa isa ka semana from August 28 to September 3, naglabot na sa 3,161 ka gramos isang suspected shabu ang ilaya nga na-recover. Ini nagbalor Action Rex sa 21 milyones pesos, 497,520 Action Rex. Nadakpan nila diri sila gin parigan nga sam ka mga operasyon, mga pulo man ka mga suspect sa kag tiamugit sini ang recoveries. Ang balda ni katalogo ini resulta sa sunod nga operasyon sang kapulisan, wala labot ang pila ka mga Nakautod ning komunikasyon ni Action Jan? Yes, amo na. Ang lalabot sila, may mga operation pagit sila against mga loose firearms. Kaya laging patigayon, duha ka operation, duha man na nabakpan, isa ka armas ang
nagkompiskara sa anti-gambling ti damo-damo man ang ilang nga mga nagkaladakpan action Rex. Pero wala na po na ang ibang mga units ng kapulisan naton sige man nilang operation kabulukan diri sa Mibanwasan San Enrique minadakpan man ang Criminal Investigation and Detection Group o kung CIDG in coordination sa San Enrique PNP. Batok sining duha ka mga persona, duha ka mga lalaki nga nakuha ang action Rex sa mga matag-as sa kalibre sa armas lutang sa ginpatigaan nga bypass operation kagabi dala sa Purok Roadside, Barangay Bagon Banwa o kung Bagon Banwa sa may Banwa sang San Enrique kung saan inarestado diri ang Sanday Rodico Tapil 39 anyos sang Porcore Barangay Tabo sa may Banwa sang Ilog kagining si Wayne John Deniega alias John 26 anyos kag residente naman ini sa umang lugar kay sulod kay Police Major Bonifacio Aral Jr. ang Chief of Police ng San Enrique PNP may record na kidman niya sa kapulisan ini sila action Rex galing kay ang CIDG ang nakapatigayo no ang Bacoltil unit nila mismo ang nakamonitor diri sila and then tidigtol na tigay ng bypass operation kung saan na-recover diri isa ka unit sa kalibre 45 pistola, isa ka magazine sa kalibre 45 ka pistola, anom tanan sa mga wala naglupok ka bala sa kalibre 45 pistola action Rex, may isa ka kalibre 38 revolver, may tatlo ka mga bala sa kalibre 38 revolver, ining isa ka libo ka pesos kag ang budol money action Rex no nga 31 kabilog kag 27,500 pesos nga kwarta sa nakalain-lain nga denominasyon nga gigamit bilang bypass money kalakip man na recover diri ang isa ka local pistol holster nga nagaduag sang itom. Balik tagikan sa Nokmo ang ka-aksyon nyo, Aksyon Jantia. So nasabalik ko na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you! Salamat kinaksyon na John Diaz, aksyon na Eric Magbanwasan Bayanay Noy sa balita gikan sa BCPO. Yadtong na kitaan nga patay kay nasang aga dira sa area sang barangay Alihis na kilala na to kuno. Commercial sex workers ni siya. Ginaligar nga commercial sex worker, no? Pero sa Facebook ni do, I don't know, no? Hindi ta makakuan sini basta sa investigasyon sang kapulisan ta standby sa detalye sa mga kaaksyon no mighty si anay kulang balang imo sining galawas ang vitamin C kinahanglan ta lang mag-mighty C kita no alkaline Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapati nga makaluwas sa ila nahimo nga sala. Apang ang timbangan sa katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala. Kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basuhan nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous ring ang isang dito factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit,
power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo! Mga ka-aksyon, preparado na ang pila sa mga raffle tickets para sa Dakop Ka, Daog Ka, Roleta Promo sa Action Radio Bacolod. Ang inisyal ng mga raffle tickets ang ihulog na sa Tambiol. Ang mga raffle tickets nga inyo makitaan among mga tickets gikan sa aton mga maukod nga matag panamati sa on-air man o kon sa online. Gani magkuha na sang imo coupon base ikaw na ang masunod nga tagdaog diri sa Dakop Ka, Daog Ka, Roleta Promo sang Aksyon Radio Bacolod magasugod na sa Agosto 15, 2022. Yari naman ang roleta. Kung magabutan ang imong pangalan, magpadulong diri sa istasyon kag magpatiyog sa roleta. Diri nagpaluan ang kapremyo nga imo nakuha. Diri may 1,000 ka pesos, appliances, cellphone, kag iban pa. Ini ang Dakop Ka, Daog Ka, Roleta Promo sang Aksyon Radio. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radio Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka, maluoy ka! Hindi siya magpatya! Mensahe sang paghigugma. Nalari-sari ang mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Dumagya ka na klase sa babae! Dumagya ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life.
ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya nga amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung gusto natin? Gusto ko pa sila tanan. Sila tanan eskwela, sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man ka mo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigana gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Way gid ko nagsala. Amanasing ko buot gid mo pirme para nga kag ma-pray ka mo nga ang kinanglanon niyo ihatag sang Ginoo sa inyo kay sa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Way na iya sing imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanglanon nahatag mong gid. Di pa hita ba sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero pagkatabo na-rescue namon sila. Kakurog-kurog. Idala namon sa police station. Kakurog-kurog tapos yung niwang inatsura ang di ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Pamangkuton mo ano natabo nga nagapiang-piang ka. Kay nahibasan lang kuya. Tigindala ko di sila sa balay, kay ginpaliguan, kay gipang losyonan, gipang kuan ko gid ilalawas. Ilang ano amo na gali ya gahulubag ya sir. Ti amo to nga naghuti kami ni Kap. Ga problema na gid kuya kay nahadlok man ko nga mag-imbestiga sa ila. Basi mabalaan man ko sa magulang ko kag tuktukon ko. Kag amo nang hambal niya kun makabuhi sa kuno sa prison tuktukon niya gid ko. Gaano gid sila. Pero ma'am, ano lang imo per may ginapanomdom sila? Ano lang imo nga gusto nga matabo para sa ang imo? ila lang gid jabwas damlag ya sir nga bisan madula kuya sa pila ka adlaw. Maka-eskwela nang sila okay na kuya. Siling ko sa ila may kabataan man ko bala nga problemahon. Pero siling ko hindi ka mo magpasaway sa akon. Kaya ang akon nga stress bala sa kampo kami. 6 to 6 kami mag-ubra. Lin kami la size puli, mga kami la size. Hindi ko na sila bala ma-monitor kung ano ila ginahimo kung adlaw. Pero siling ko simbagi ka mo perme yung subado kay Adventist kami. Kaloyan man nga mga buot man sila. Isang primero, daway sila ganang biskwila. Tungod nga kung tudloan mo sila sala. Katruma sila sa binangon. Sir, kalabas ang talibong ni Mano. Itanday sila liog. Isang ayawan kami. Pero Subong at least nakaamat-amat na balik. Ga-recover man sila. Tapos ilang eskwela, okay man. Ma'am, may pasalamatan ka ma'am? Abaw. Thank you gid no sa Action Radio Bacolod. Isa gid ka kalipay namon kag may naluwanon gid nga bulig ninyo no. Kung hindi pinaagi sa inyo. Why kami naka-avail sa amo sine kay hindi kami kasarang magbakal gid sir. Nabatian ko kay Action Fred sa Langga sa alas 4 sa kaagahon nga amo sina ang pwede nga maka-share sang mga story. Amo to nga naghimo kami dayon kag nag-share kami sa handuman nga maka-avail kami bisan pinaagi lang gid sa ila. Tungod sa inyo no, thank you gid. Thank you gid sa Ginoo man nga amo ang naga-provide sa inyo kag kabay nga ang pagpakamayos ang Ginoo ihatag sa inyo tungod sa kamo nagapabaya sa mga tawo nga nagakinanglan sang inyo bulig. Thank you gid sir. Damo gid nga salamat Tita Welma.
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dore Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod Balita Espesyal! Dirita Action Boy sa atin sininga balita special, mga benepisyo sa cold and hot water sa pagpaligo. Yes. Una ang Action Boy ang cold water. Yeah. Kay do damo subong na wala ga damo subong wala ga paligo. Kay katugnaw. Pero benefits Action Boy ang cold water. Naga-prevent siya sang cold. Hindi. Naga-prevent siya sang colds. Sang colds wala. Trangkaso. Ano man? Gama sila Cold water ka prevent sang cold? Trangkaso. Kaya okay. syempre init sang lawas kun Action Boy mapagwa. Pero pagpaligo sang matugnaw nga tubig. Ang pagpaligo pag Action Boy sang cold water, tingala ko sa una si Lula, cold ginapaligo niya bisan tugnaw-tugnaw kay gapa-tighten inagali sang skin. Okay. Man, tightens the skin Action Boy kay nagapa-extra puti na siya kuno. Ay na, extra nga puti. Do albino ka? Kita mo ka itom sa ako. Kaya ininit yung maligo ko. Ano kayo mo yan? Wala tabla sugpon. Tiko na mo naging mo yung ininit, naligo mo na mo yung mukha itom. Akon ko rin taman si init na gini. Oo, taman si init. Hindi man yung araw-araw, mado iliteral, yung ipabagbo mo ka puti ka tayo duban paper. Hindi man na. Light.
Galay. Galay. Galaytin sa skin. Yes. Ang next action boy, Skin lightening sa galit. Halakalain. Tingnan may mga lotion pa na mga ibang mga produkto. Aram Tubig lang yung yung gali. cold tubig. No? Hmm. Ano naman? Ang pagpaligo sa cold water action boy, naga-reduce pagidgali sa tension sa mind. Okay. At syempre, relaxing siya. Relaxing siya. Ang next action boy, naga-stimulate pagid sa immune system. Nagapakwan. That's why nga makaprevent siya mga trangkaso. Ang mga immune system mo, nyaps bugtaw. Ara na mga bugtaw, ara na mga masakit, ara na mga balita, ara na mga balita, Ang mga ara na mga balatian. Ginano yung mga cells, lagi na papukay. Uy, kubiri nyo ito na kubiri. Ang next action boy, nag-accelerate sa metabolism. Okay. Yes. Magpaligo ka, action boy, ano una mga ginabasa? Ang una kong nabasa? Totoo lang? Oo. Tiil. Tiil? Di ba may ara tutuligan balita special nga dapat bason una ang ulo. Kay kung tiil ang una mo bason dumasaka siya sa ulo ang kapatsagan mo nga daw heat or daw ano. Ang ako naman naman sinadaya kay unahon mong ulo kasi kung magulpihan wala nang kundi may heat. Gulpi lang Nasa naman sa nato ni balita special. Kung anong una ako nga dapat nabasa ko binga dapat kung unahon na i-acclimatize mo na yung lawas mo through Aksyon Rex Canto kinkilang bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Hanturawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig sa mga balitang kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo sa mundo ng politika, balakasan at showbiz. Lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time launa 21 ngaton oras kadtuan tanang balita ni Aksyon na Eric Magbanwa ini may kang tanan sa babayi ito barang lasapuan patay kay ina sa ngaga sa barangay Alihis na kilala na suno sa report ang biktima isa ka commercial sex worker yari ang kaundan sang balita ni Aksyon na Eric Magbanwa. Sa detalye sining balita, Aksyon Eric. Aksyon Rex, ara na, no? Ara na gani, pero wala na tatsimpo. Ha? Ara na, pero wala na tatsimpo. Hindi, ara na ya. At yung kaso ang simpo ya, ara na ya. Ang ano? Ang kaiwa niya, ara na may guro. Ano nga kayuan mo? Hindi naman na, ara na guro na. Ambot lang. Ayo di purma. Hindi ko kapila. Sa tinuro sa istorya mo daw, interesado ka man, no? Oo, ti kung may ara, ti labing salamat. Thank you, eh. Thank you. Ayo di purma. Ayo. Kinagay simpo mo lang, alang kadawa. Man? Balikan tayo ng kaso sa isa ka commercial sex worker nga... Nakilala na eh? Yes, Aksyon Rex, na-identify ni kay naging lamang sang ugto. Ang ining biktima nga si Robilyn Mahinay, 26 anyos, isa ini ka ginakabing commercial sex worker. Pero nagapuyo ina sa may Purok Kabulinaw sa Barangay 1 Siling Syudad sa Bacolod. Bali siya ni ang nasapuan nga patay kay siyang aga dira sa bakante nga lote sa Purok Progreso sa may Circumferential Road Barangay Lis. No less than yung sinilibin partner nga lalaki. Amo ni Aksyon Rex ang nag-confirm nga iya man sinilibin partner ang nasapuan nga patay kay siyang aga dira sa area sa Barangay Alihis. Now sunod sa papakusisa inisali ni Police Captain Elmer Bonilla ang hepe sa Station number 7 nga hindi man malipod nga isa ini ka ginakabig naton nga commercial sex worker ini nga napatay nga si Robilyn Mahinay kag ulihi ini siya nga nakontak kag isang libin partner nga lalaki nga nagaistorya na pa sila kon sugaton siya sa Golden Field Aksyon Rex. Pero ang isa sa mga bugaw naghambal ni sa kay sa isang libin partner nga hindi na lang kuno kay ti daw may ara na customer nga nag-pick up na sa iya Aksyon Rex ka nagkuha na sa iya sinibaling serbisyo. Pamuto nga nakibot na ang iya sinilibin partner sa aga na balitaan niya na may bangkay nga nasapuan dala sa may area sa Alihis kag dito doon nag-interest man siya kag nagkatoto sa dito Aksyon Rex kag nakita niya iya gid magalit ni libin partner ang ining napatay nga ulihin niya na kontak kag igid lamang before ini nga masapuan kay na sa aga Aksyon Rex. Nakapati si Police Captain Elmer Bonilla nga ang pagpatay sa biktima hindi natabo dira posible kung hindi sa isa ka lodging house posible sa isa ka pension house Aksyon Rex.
Ang very interesting na sa kaso kay ang ining napatay, posible ginlampusan ini sa batig ang bagay sa guya, kag as if kada may agi sang kuga ang iya siningali og action rex. That's why ang pamilya sang napatay pagi sa polis nag-request ini si Captain Bonilla na paidalom sa autopsy ni agod nga may baluam kung ano gid ang ginalinam sa kamatayon ni Robilin Mahinay kag kung ano gid ang madalom nga motibo sa sini nga insidente. Kay sila ni Bonilla ang subject karon sa nasir investigasyon kag ginatingwaan nila nga malocate ka makilala ining bugaw nga amo ana patagayon sa transaksyon sa kay Robilin Mahinay antes para may masapway nga patay kaina sang aga. Yari si Bonilla sa interview sang Aksyon Radio. Bali, sini nga aga, may reported kita nga founded body diri sa area sa Tubang, Guadalupe subdivision. Pasulod ka sa may public facility kag agriculture office ang siyudad sa Bacolod. May isa ka babae nga ginbilin kag wala na sang kabuhi. So, ginkanda ka nato ni sang investigation tupod ang presensya sang suko. Kag nakita naton nga may wound sa itsura, no? Siguro tugay ni isang hard object sa idergin lampos so kung paano man pabahagi actionary. So sinilang mga oras, no? Ari di ang living partners ang biktima kaging claim yang ining babae balangan yan na Diyos subong isa mo ning yang living partner nga wala ka puli. Nagatrabaho na siya sa may Golden Field. May nagabugaw lang pa na sa ida. Sa lips ni sa sang yang living partner. So nakontak niya pa ni kuno kagabi mga pasado alas 10. Yung sugato niya kuno tani sa may Golden Field galing may nagambal kuno bugaw. May nag-pick up na so inulat niya. Hasta nga pagkaaga kuno wala ka balik mo niya. Pati niya lang sa news nga mo na tabok sa iyang living partner. Subot siya ning sir pick up ni sa customer. Correct. Pag pick up ni sa iya, wala sa makontak. Wala na siya actionary no kay ti isang na-pick up na kuno tambal sa iyang bana. Wala niya naman ang kontak. Action si Police Captain Luis Bonilla ang hepe sang Police Station number 7. Report ika sa Bacolod City Police Office, ayok aksyon, action Eric Papalang report una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kinaksyon na Eric Magbanwa, balita gikan sa BCPO. Itugyan tara sa kapulisana sang Police Station 6 sa pagsolba sa siring kaso mga kaaksyon. No? Kantuan tanay sa aksyon na Roger Gotib maki-update ta sa syudad sang Cadiz. Ini may kang tanan sa kaso sang COVID-19 blaho. Padayon kunong ragasaka sa among lugar. Yari ang countdown sang balita upod na kay aksyon no Roger Gotib sa detalye. Aksyon Roger. Action parayon nga nagasaka ang kaso sang COVID-19 diri sa may syudad sang Cadiz sa diin. Parayon man ang vaccination nga ginapatigayon sa amon diri nga local government unit. Sa record ginakabati mismo sa Bilis Cadiz ug yun Cadiz no sa diin ginabutang ang information sa sining mga updated nga kaso sa COVID-19 kahapon pizza 7 mga alas 8 ng gabi ang amon diri nga remaining positive cases mo ay nagabot sa 18 kagang 15 sila mo admitted sa bahin sang Cadiz District Hospital kagang 3 naman ang naka-home quarantine. Pero sa report nga ang amon diri nga local ATF tuon man sa karon kon wala dapat pa halug-halugan na ang paggamit sang face mask labi na gid sa mga open spaces o kon sa mga pagpubliko ng mga tao pareho sang mall kag subong man sa merkado kasi madamo ang mga tao nga masatuman kon mamulalungan naton nga wala na iya naga-chok-chok sang face mask. Base sa atong pagpagiangol sa kay Dr. Maria Victoria Ibanez sa text message nga sinigin na hatag sa aton nga padayon man ang vaccination sa City Health Office subugod alas 8 sa agas alas 3 sa hapon panawagan niya sa hapon ang mga Iloy nga may ara mga kabataan 5 to 11 kag 12 to 17 years old nga pwede gid mapabakuna tungod may ara first dose second dose ng Pfizer kag subong man may ara man nga booster shot sa nakatapos sa 3 ka bulan matapos niya kompleto ang ila sini first dose kag second dose.
Para man ang ila sini nga pagkampanya sa mga barangay agud nga mabakunahan ang mga senior citizen nga naging vulnerable sa gihapon sa sini nga virus. Report ni sa syudad sa Cadiz aton sini nga mga kaaksyon ang aton sini ma-recommend sa gihapon kung mahilig kita magkape amo ang Life Extension Coffee Mix. BB program. Ini sa Aksyon Roger Guti Mega Report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon. Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat ginaksyon na Roger Gote. Balita gikan sa syudad sang Cadiz, no? Ginarekomenda sa inyo Life Extension na vitamin D3 supplementation para sa tanan. Ini ang posible gikan sa banwasang Moises Padilla, ini may kang tanan sa isa ka senior citizen so nga babae na bungguan kuno sang isa ka tricycle. Patay ini ang biktima. Yari ang kaundan sang balita. Aksyon na Rex Patal nga pila sa ulo ang naangkon sang isa ka senior citizen nga babayi matapos ini siya ang nabungguan sang isa ka tricycle samtang ini ang nagatabok sa dalan takta alas 7:55 sang aga kahapon Setyembre 7, 2022 sa may bahin sang Hacienda Maria Cecilia, Barangay Crossing, Magalion sa banwa sang Moises Padilla. Ginkilalang biktima sa kay Flor de Liza Iscania, 66 anyos, kag residente sa nasambit nga lugar. Samtang ang driver naman sang Kawasaki Barako 175 ang ginkilala sa kay Errol Alvarez, 47 anyos, kasado kag residente naman sang Barangay Alianza sa siyudad sang Bago. Sandig sa investigasyon sang Moises Padilla PNP, ginausoy ni Alvarez ang norte padulong sur nga direksyon sang dalan kag sang ini ang nakalabot sa nasambit nga lugar. Iya nabungguan si Iscania nga sadto nagatabok sa dalan. Bangod sini Action Rex natumba si Iscania kag nalampos ang iya sini nga ulo sa sementado nga bahin sang dalan. Ginhingagaw pa kuntani dala sa ospital si Iscania apang tak na alas 10:40 sang aga kahapon gindeklarara ini nga patay sang attending physician nga mo si Dr. Lailav Luis Ladera. Ini ang inyo ka-aksyon sa Quinto Distrito. Aksyon VJ Apasible. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinaksyon na VJ Apasible. Balita gikan sa banwa sang Moises Padilla. Ang report ni Aksyon Nelson Patinio pa karunan tanang ini sa hapon mga kaaksyon. No? Constipation ang problema ninyo mga kaaksyon. Tiaryo, balukang constipation na muli sang Iloilo, isang tanang. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agud mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingadamo sa mga pasunib. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod binaluhan ay tiro sa mga katapusang pinayakag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama Timbangan sang Katarungan. Kung kisana, ano nang nahuya ako makulang. Ay, Jimmy, pigado, tas kay ano ko sila. Madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero may di siya, gaano sa inyo? Apin may gid siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa, bibi, kung magdunganay kami sa motor, sa ako, pliti, gamay lang nga bagay mo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Gawlam sa cellphone.
cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone. Kisa ga complex sila nga duwa. Buti ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala message. man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kasi papa sa buong ko. Bantayan niyo da kung kapang laba ko, bantayan niyo gidayang ang babatian yung kung nadala kami o kunwais nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay naging ko kay basta ko nadala naging kami nga may pamangkot pag daw. Nakabudlagid ko online, mas nami isa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos hindi. Tapos sa mga skila. Last time, ang na do medyo emotional ka kay abal mo ga panghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano, magklase di? Kung kisana, ano nang nakuya ako makulam. Ay, may pigado tas ay kay ano ko sila. Madisurbo ko sila bilang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko ano hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa phone kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya kag ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko permi basi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado lang basta kung nadala lang ko sa tab happy na ako. Minising sa high school honor student. Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git pag-underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo busilingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mangbulig sa inyo. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Son buwas naman kinitanay kita sa kahanginan mga kaaksyon namon sa sining pagpangalagad sa aksyon BBB. No? Standby na sa This Is My Life. Igasunod sa dinigidamang malugay upod kaaksyon Welma Sugaton. Ako naman ang inyo sini kaaksyon sa kahanginan aksyon Rex Cantong, maayong hapon sa inyo tanan-tanan. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka edisyon sa Aksyon Balita Banat Buli.